Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Pinta sa kapiyastahan ang nagsugod na bilang isa sa mga aktibidad sang Dinagyang Digital 2021. Ginakabig Home of Contemporary Art ang Iloilo City. Pamatuod diri ang pag-transform sang bakante nga mga pader bilang canvas sa mga Ilonggo visual artists. Pinaagi sa mga proyekto nga ini sang lokal nga pamunuan, nahatagan sang lugar ang mga artist agud mapakita ang ila abilidad sa pagpinta. Subong nga dinagyang season, bisan ipaagi sa digital platform ang kahiwatan, hindi madula ang mga aktibidad para sa mga local artists. Rason ko nga gilunsar ang Pinta sa Kapiyastahan, pinakaunang mural painting competition. More than anyone else, kami ang nagpasalamat sa tanan naton nga mga Ilonggo artists sa pagbuylog sa aton tion man sa pandemya. Kita nagapati nga padayon ang pagdusok naton sa art. Dapat hindi magsobra sa 7 ka miyembro ang kada grupo, nagaedad 16 tubtob 60 anyos. Ang ilang mga pinta dapat nagatiglawas sa 7 ka distrito sang syudad sang Iloilo. Ang mga artwork ang dapat nagasanto man sa tema nga One Dinagyang, One Iloilo, halad kay Senyor Santo Niño. Ilang nga mangin canvas ang pader sang The Atria. Today, we will feel the spirit of the Dinagyang Festival through your arts. Because the Ilonggo artists will now compete for the first ever Iloilo mural painting competition. May 7 kadlaw ang mga artist agud matapos ang ila entry. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pagpanglimpyo sa panghigaron sa Villa Beach sa Arevalo, ginpatigayon sa pagpanguna sang City Environment and Natural Resources Office. Aga pa nagbugtaw si Nanay Wina Alsol, residente sang Barangay Santo Niño Sur sa Arevalo, agud magbulig sa ginpatigayon nga clean-up drive sa panghigaron sang Villa Beach. Bilang isa ka parent leader sang 4Ps, nahibaluan niya ang responsibilidad nga magbulig sa paglimpyo sang palibot. Gasyon namon maglimpyo sang baybay namon o kundalan man. Ay ginapati man namon ang ginahambal sa nga kapitan. Siyempre bilang siya ang amay, siya nagatudo sa pamuluyo, nga maglimpyo kami sa palibot namon, magbinuligay. Wala na di subo may nagapamusuna sa baybay, kay tanan nga tao na di may mga CR na. Kag ako mismo, ako gasaway, kay kung gabi ka pa na-slighted ko. Kaya hindi ko gusto nga ang baybay, habuyang basura. Siyempre, makadto di mga bisita, mabas sila nga, ang taga-Bilya, hindi ta maligo sa baybay kay mahigko. Nangin masako man si Kagawad Antonio Lanceta sa pagpamulot sang basura. Nagapati siya, mas manami nga mapadayon ng ini nga hilikoton kag himuon kada weekend. Last Saturday of the month, may clean up kami. Namon ng pumuluyo, gina-encourage nga dapat manglimpyo gid sa palibot para malikawan nato ng way labot sang COVID subong sa gadugay pang dingge. Tinutuyo sang aktibidad nga mas mapasangkad ang information education sa mga residente nga nagapuyo sa higad sang baybay. Ini nga aton pagpanglimpyo, duwa ni kabilog ang iya objective. One is to make people aware about water pollution and of course to reduce ang eyesore diri. Kay mahigko na gyud. Sa datos ng City Environment and Natural Resources Office, kapin 500 milligrams ang biochemical oxygen demand level sa coastal barangays ng Iloilo City. Mas mataas sa 100 milligrams nga standard biochemical oxygen demand level. Para sa City Environment and Natural Resources Office, indikasyon ini nga mas mataas ang pollution level diri kag posible makadalas ang nagkalain-lain nga sakit sa panit. Magsiling kita nga coliform level equals disease na. Kung madumduman nyo pa, sang una, kada summer, nag-issue kita di sang warning. No swimming. UTI, skin disease, kag iban pa nga mga disease nga nagaupod sa waterborne diseases nga na-connect sa septic tank. Kay kung tanawon ta ini pollution ni halin sa septic tank mo, kag ang major impact is ini ara sa tawo diseases Ti kon magsiling naman kita ya dissolve oxygen, amo mangyapon ang ginhalinan sina ang pollution halin sa septic tank.
Ti magsiling kita dissolve oxygen ang impact sina yung mga isda, aquatic life. Ti siyempre mapatay, magabuhin ang aton nga fish population. Ang coastal cleanup ginpangunahan sang City Environment and Natural Resources Office kag ginbuligan sa mga residente kag mga pulis sa distrito sang Arevalo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.